Mayong hapon sa itong sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kag syempre, welcome sa Biyernes nga edisyon sa This Is My Life. Pasalamat kita gihapon, bisan Biyernes subong nga adlaw. Kag aton man pagpangamusta sa inyo, medyo mabulubog na man aton panahon, di bala Tita Wilma? Yes. Pero ina tungod man sang southwest monsoon inahabagat bala. Na manang mabatyagan natong diri sa may Western Visayas diri sa itong sa Dagban wasang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa kutuman sang aton malabutan sa ato pagpangalagad karon nga hapon. Nakapaniyaga na no sudan tada paniyaga okay lang. Yes, Tita Wilma okay lang. Kag syempre sa karon man nga hapon hinahinay lang kamudaha kay tunto ginang trutalit hina kang gulpi nga pagtupa sang ulan mo na. Di ko hindi mayo ti halitan niya kita pero kinahanglan bato lang kita gihapon. Bala? Amo nang ginapahanumdum ginaton sa inyo sa tanan ninyo dira nga ginahimo indi gid kita magpabaya. Anyway, sa atong dira nga mga young at hearts sa mga young ones naton bigsaling tagani mga young ones, young at hearts. Amo na mga seniors natin, Kamusta lang pamatyagan dira? Kamusta ang inyo sinipaniyaga? Mga kabataan, hindi pagpabayaan man, Ang lola kag lolo, tita or titos nga upo ninyo dira sa inyo tag sa kapuluyan. Anyway, sino man ang ara dira nga sa laligan, kinahanglan man naton at ipanon ang mga may ginabulubat siya dira samtang kita iya nagainupdanay sa inyo dira mga radyo. Sa inyo liliswan 684 kHz sa gihapon inyo kubos nga lagad si Tita Wilma sa kutob man sa malabutan sa aton sinipag pangalagad sa karon nga hapon magluwas diri sa Dagban wasang Bacolod sa isla sang Negros sa duwa ka mga kaprobinsyahanan kag sa isla sang Panay. Kamusta lang dira? Anyway, sa inyo man mga reaction karon, inyo man mga suggestion, piece of advice, sa babasa naton nga sulat, ara lang aton text hotline. Pwede lang ninyo dira mapadala sa aton sa ni text hotline 0963 7570874. Again, 0963 7570874. Kag sa mga naka-online naman ara direct aton chat room pwede kita direct ka-open sa aton chat room upon man ang inyo sini mga mensahe kag ang inyo man karon mga suwestyon sa aton sini nga madulong sa inyo karon iya nga kahaponanon. Pati na inyo sina mga greetings, pwede ged. So bantayan kung ano man aton malingaw sa inyo sa sini nga hapon. Aton man sulat nga pagabasahon karon man nga hapon. Ang aton sulat sa sini nga hapon ginpadala ini sang anong problema ito gani kay na Tita Wilma. Nagyuhom ako Charge na lang na tawe okay. Anang problema sa iya sini mother-in-law or sa iya naman ugangan. Baluon naton ina karon man. Gani relax lang ka mo dira. Kag ready lang sa inyo man mga reactions, Kag syempre tagsa naton ka zodiac sign para man sa aton horoscope. Dasig man aton oras 1:40 na Action Radio Philippine Standard Time. Kabalo kita nga basta maulano ng panahon, kadamo sang ginabatsyag-batsyag or kadamo sang aton batsyagon. Sipon o buhilan at kag trangkaso aton gidlikawan kag aton gidhalungan ang aton sinilawas, right? Yes. Ina man ang aton nga idulong sa inyo sa siniya nga hapon. Sa mga ginahilanat dira or sa mga nagabatsyag pa lang sa mga sentuma, ano mga ginahimo ninyo, anong dapat nyo himuon? Sa aton dara iyang miyembro sa aton panimalay nga ara lang gidira, syempre magpahuway, di ba ara lang sila. Sa mga nagatrabaho, wala kada choice, kundi ang paninguha sa pagbangon kag maglakat sa trabaho kay kinahanglanon inayas ang aton pamilya, di ba sa iban dira. Pero kinahanglan naton ang maghalong-halong tungod nga padayon man ang aton paghalong
padayon man naton paghalong bangod nagapadayon man kita sa pagpakig-away sa pandemya ang COVID-19, di ba la? Di kung hindi ka man kabalo maghalong karon masalaan ka naman kay pila ina sa mga palatandaan. Di ba sila ka daw ginahilanat ka do ordinaryo naman na iyak bisa sa bisan sino sa aton, di ba la? Nahilanat ko, okay lang na siya, carry na, di ba? Usual, bala sa nabasahan ko kay ina, na, nga, ang tagsagali sa aton, maka-experience or makabatyagid kita sang hilanat 3 times a year, na, masami, trangkaso, hindiganisipon, ubo ang kabangdanan kung nga ikaw ginahilanat, di ba la? Tituod gin manay, di ta na madinay, kag kadamo sa mga rason dira. Ang hilanat, isa inigali siya kapamaagis ang aton lawas para nga mabatuan ang infection or yung infections sa aton sa nilawas. Ay gali siling ko, amo na siya gali. Di kung mahilanat ka, ang nagakatabo gali sina. Kung mahilanat ka, ang imo dugo, nagakadto halin sa imo mga ang imo dugo halin sa imo mga kaugatan makadto na di sa aton sa skin, no? Kag magasulod sa aton mga organs sa aton sinilawas. Di tungod man sina na ila na da maaway ang mga infection sa aton lawas. Di kon mahilanat ka, anong himuon mo? Pero actually silang natitawa, ano gid ba lang temperature kung ginahilanat ikaw? Ano gid bala? Kay mag 37.5. 37.5 degrees Celsius. Normal pa na iya. Di kung magsiling 37.6.7, okay pa na iya, carry pa na, no? Kung magsiling 37 point, hilanat ka na gid na iya, no? Kag hindi gid magsalig kay kung kalabot bala 38 basi kung magturong ang mata, no? Especially ang aton mga kabataan. So sa aton man mga ginikhanan sa mga nagatipan sa aton sini mga kabataan, take note gid, no? Especially kung ang aton kabataan or ang aton bata ginahilanat. Anong dapat naton tandaan? Kinahanglan siguraduhon nga may ara gid hilanat. Paano nato na mahibaluan? Masiling butang mo lang imo palad talikod sa liog sang bata or sino man dira ka magsiling ay hindi kay nagabago ang temperature naton depende ina sa aton ginahimo. Hindi bala kon after naton exercise. May tendency man nga nagataas ang imo sini blood pressure. Tikon mainit ang panahon, ilabi na gid sa kahaponanon, nagataas man ang imo nga blood pressure, ang imo nga ang imo sini body temperature. Kag syempre kung mainit ang panahon, nagataas man ang temperatura sang lawas mo. Kung wala sang thermometer nga inang malaba nga ina, amo man lang maka-determine, di ba? Kung wala ka mo thermometer sa balay, ariho, pwede gali naton gamiton ang skinny bala sa likod sa amo niya nahimo naton na ang panit sang aton sini kamot sa likod na hindi yang palad kundi ang sa likod sini ipatong naton ina sa agtang sang miyembro sang aton puluyan nga aton ginaduha-duhaan nga may init, di ba nga may hilanat iyang agtang o kun iya liog na kag syempre mas sensitive ina nga parte sang kamot naton mo na halin diri sa aton kamumuo papanaog na kumpara sa aton palad kag magluwas pag sina ilok na ang ilok ang hita sang bata or sang sinuman pwede gid na kag kinahanglan lang gid naton since mainit mag-inom gid sang madamo nga tubig. Inom 8 to 12 glasses of water o kung ano man nga liquids sa sulod sang isa ka adlaw para nga hindi ikaw ma-dehydrate, hindi magmalang imo sinilawas. Pero mas nami gid siya nga imnon mo tubig na gid lang, na. Pero pwede ka man makainom fruit juice, di ba la? Pero tandaan nga ang pag-inom mo sang tubig, dako ang mabulig kay nga Tita Wilma makapanubo ginaiya sang hilanat. Kay nga ginapagwa niya sina ang init sa aton lawas
paagi sa aton man pag-discharge, paagi sa imo pagpangihi. Notice ninyo kung sige ka mo inom tubig, dugay-dugay ka mo pangihi. So mas nami na siya. Pag pangihi mo inom ka naman tubig, liwat naman na. Kung ikaw may hilanat or sino man ang may hilanat, kuha ka towel or gamay nga sibin or gamay nga tuwalya, no? Basun, nga kag syempre ipahid sa lawas sang ginahilanat. Nga kay nga ang pagpahid naton pagpahid naton sina sa mainit nga parte sang lawas, pareho sang ginmensionar ni Tita Wilma, sa hita o kun sa liog o kun sa ilok na nagapatawhay ina sa ila nabatsyagan, ha? Bisan ikaw kung himuon mo nag-isa ka ugalingon mo, pagkatapos ay katawhay do magkapahuway ako. Kag kun pwede pa lang ang ibandera kung ginahilan at maligo dayon, hindi pagbason ang bilog nga lawas. Kundi ang pilag lang gid iya kapartis ang aton lawas. Amo ina nga aton lang tarapuhan sang sibin na. Kag pasugtan nato ang aton lawas nga voluntaryo ini nga mag-evaporate, no? Ang mag-evaporate ang liquid sa aton lawas, ang init, di bala? Ang tubig para nga makasungaw ang kainiton sang aton sinilawas. Kung magsilingan ni, kung ginahilanat ka, ano ginahimo mo? Murungkot ka habol ay, no? Ang ibang nga pangurungkot habol, sok-sok jacket, sok-sok pajama or jogging pants para nga para balhason. Bisan abi ninyo mga anak, bisan ginapanugnawan ka tungod sa kataason sang imo hilanat, ang advice gali sina sang aton sini mga expert or mga doktor, hindi naton pagputson ang aton lawas sang habol, kay mas labi lang gali nga nagainit ang aton sini or nagataas ang aton sini hilanat. Na mas nami gani nga magsuksok ka lang dira sang panapton nga komportable ka bala na halog sa imo, tawhay sa imo, kag dapat ang imo kwarto or imo ginahigdaan hindi man mainit. Kinahanglan hindi mainit, hindi ka bala mapuot dira. Kung may ara ka mo dira electric fan or shall we say abi ka kung may aircon ka mo dira na pwede na siya mapaandar na. Kaya ang presko nga hangin makabuligid sa paglibot sang oxygen. Dalagan ang oxygen sa palibot. Kag ang iba naman natin ng mga kauturan, kung ginahilan na syempre wala gana magkaon. Pero abi ninyo, kinahanglan gid naton kaya magkaon sang nagakaigo nga pagkaon. Mas sustansya nga pagkaon. Hindi ka muna magpati sa ginasiling na nga dapat hindi ka magkaon kung may hilanat ka. May ara na naghahambal, di bala? Pero kung ang ato naman yan nanay, ato naman mama da or tita masiling, ay higop damo nga sabaw, bala? Kauntudo para mainog bato ka sa tuman kainit mo nga mabatsyagan. Kaya nga kinahanglan niya sang lawas na ito ng energy. Kinahanglan na ito ng energy, kinahanglan na ito ang kusog para nga maaway naton inang hilanat nga ina. Mutong nami init higupon, init sabaw sang linaga, pamo kana bala linugaw or arroz caldo, dason ka ang kaprutas o utan na kay ina iyatanan makapaayogid sa imo sinilawas. Kung pagyed, kung magsiling nga bulong or over the counter, pinagid ka paracetamol of course, di bala? Paracetamol, kung pwede, 500 milligrams, pwede gina, 500 milligrams tablet every 4 hours. Kung mataas sa 38.5 degrees centigrade ang imo hilanat. Every 4 hours gid. Di ba la? Ang iban pa na kung dala iya palanakit sang lawas, may ara man hilanat dala palanakit sa lawas nga over-the-counter nga bulong. Pero, as natural remedy naman, sa mga kabataan kung hila naton, uso na isubong ang patch nga ginahampol dire sa agtang sa mga kabataan. Tinanamian na yung mga bata kung ginahilan na tapikan mo sina, di ba la? Yes. Sa ato naman nga mga dalag ko, sibin, madumduman na ton sa
Ato naman mga katigulangan, kung may ara iyang, ano ganina, puro-puro nga langgaw, no? Inang tagpila na bala katuig nga, kung magsimana sa ginalubong pa na nila, na, amo na siling nila, ang manami kuha kasang tela nga gamay, isaw-saw mo ina sa langgaw nga ina, kag ihampol. Pero, dami so far pero sa mga napamangkutan naton kag sa naka-experience sina kag magluwas sina bisan sa nasiling kon wala kay bakal bulong tubig sa nahambal na naton sige lang inom tubig hindi mo siling sige maburo man ang tiyan mo na kinahanglan lang kon may output may input man nga liquid sa atong lawas kag sa palibot naton ang mga dahon dira pwede na mapanghampol di bala kasla pasaw kadamo sina nga makapahagan-hagan sang init kag makapahagan-hagan sang kasakit sang imo ulo kay kun ikaw ang ginahilanat ano gani baw masintak ang ulo mo sa kasakit ina tungod sang kainiton. Ina pila lang na sa mga remedy, no? Nga actual nga ma-experiensyahan sang kung sino man sa aton sa mga nagapati sa natural remedy. Bisa hindi naman tinagapati sa mga over the counter nga bulong kun daw hindi pagin magtahaw kay ti para mahibaluan kun anugid ang ginabatsyag sang ginahilanat nga miyembro sang aton pamilya hindi na magduwa-duwa. Let's say kung ang hilanat sang miyembro sang pamilya naglabot na 3 days on and off. Bisan mag 2 days lang gani nga daw wala. Kinahanglan na iya medical attention. Kinahanglan dalon mo gid sa doktor para mabalaan mo kung ano ang ginhalinan sang hilanat sina. Kaya tiya sa ambal na ito. Gani kung mapilas ka lang balakag pabayan lang anong gwa mo after 3 days or after 2 days kung hilanaton ka kay na-infection na mabudlay kung may infection sa aton lawas. Kaya nga ay isa ina sa mga rason kung nga nagabatsyag ikaw sang hilanat. Pila lang na ka-informasyon sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati. Well, anyway, nga aton oras na magid kadasig, 1:53 na. Amo na gani asa nahambal na naton sa karon man nga panahon nga puwerte ang ulan, hindi mapaktan ang aton man nga food supplement. Dr. Pinoy Squalene Capsule. 100% pure squalene, wala inalamod chemical, wala man sa malain nga side Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sining nga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Pagpaligo. Yes. Una ang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy sang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang Colds wala. Trangkaso. Muna. Ano man? Gama sila gura. Cold water ka prevent sang cold. Trangkaso. Kaya Okay. siyempre init sang lawas kun Action Boy mapagwa through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water tingala ko sa una si Lula cold ginapaligo niya bisan tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Tightens the skin Action Boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti. Oo, Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung paligo ko. Tano kayo mo Ay, yan. maguro. Wala tabla sugpon. Di ko na muna mo yung ininit, naligo mo na muna yung Bo, mukha ito. Akon ko rin taman sa init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man nga araw-araw, mado iliteral, yung ipabugbo mo ka puti ka din duban paper. Hindi man na. Galite. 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 Galiten sa skin. Yes. Ang next Action Boy, Skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Arab Tubig lang yung yung cold gali. na tubig. No? Hmm. Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay, sa mga naka-online naman nato nila nga mga kauturan. Hi and hello lang dira sa inyo na. Wow, thanks for the big heart, Miss Jean Officer. Kamusta lang sa imo? Salamat, Gid. Mayong hapon action, Tita Wilma. Yes, kay Ma'am Ana Sinoro. Mayong hapon lang da, Ma'am. Kay
Siling niya kailinit sang signal. Ma'am Ana nga kailinit sang signal ha. Pamo ka na. Malaguro ka dula-dula signal yan sa La Carlota ay. Meleli Oligo, thanks for the big heart, sir. Ara lang sa Bonus Cafe na live sila sa This Is My Life sa Bonus Cafe sa Barangay Tangub Highway. Sir Meleli, thank you again na. Kay Eileen Flores, mayong hapon man sa imo. Tamyaw, please, Ma'am Vanessa Stark, kag Doc Mayo. Kay Ma'am Jinky Realigdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Yes, Sir Meleli, tapos na. Thank you again na. Marivic Higan, Talavera. Mayong hapon man sa imo. Sa mga taga ARB, more power, God bless us. Sambal ni Ma'am Ana. Thank you, gid Ma'am Ana. Kag, yes, kay Ate Kim Eriman. May damo gid nga salamat. Ara, pagid ay sa barangay diindo. Sa Villa Caridad, si Sara Reyes, nagapahuway-huway, gapamati na sang program ni Action Tito Wilma. Salamat gid. Mayong hapon lang dira na. Action Wilma, I am watching. Pag-greet kay Rosana Birao sa Bayabasan Bata. Stay safe and God will guide you. Thanks gid. No, tiwagi kon hambal ni Sir Rufino Eregabino from Handumanan. Thanks for the smile and thanks for the love. Okay, Hinidino Cadiz Jean, thank you gid and good afternoon. Salamat gid na. Kay Ma'am Virgie Olpinda, salamat man. Kay Dan Mutita. Evelyn Martirez, salamat. Kay Johnson Miran. Okay. Miss Ems, thank you gid. Kay Edwin Pantaras. Okay. Kag Bel, liun ta di bisapyak. Okay lang na. Kay Kulot ako Jimeno. Kulot ako Jimeno, shout out da sila ni Kukoy Anthony, Kinkin, kag si Chris. May damo gid nga salamat. Dira sa Villa Caridad si Sarah Reyes, gapahuway, pamati man sa This Is My Life. So, relax na lang anay kamo dira, ha? Balikan kamo ka ni Tita Wilma. Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Pagpaligo. Yes. Unang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang Colds Sang wala. colds. Trangkaso. Muna. Ano man? Gama sila gano'n. Cold water ka prevent sang cold. Trangkaso. Kaya okay. siyempre, init sang lawas kung Action Boy, mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo, pag Action Boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya gapa-tighten, inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin, Action Boy, kaya nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti. Oo, Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo Ay, ba? maguro. Wala tabla sugpon. Hindi ko na mo naging mo yung ininit, naligo mo na mo Bo, kay Tom. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man nga araw-araw, madong iliteral, yung ipabagbo mo ka puti ka din bad paper. Hindi man na. Galite. Galite. Galighten sa skin. Yes. Ang next Action Boy, Skin lightening sa galit. alakalain. Tingnan may mga lotion pa na kag mga ibang mga produkto. Aram Tubig lang yung yung cold gali. na tubig. No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya mo. Relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara na mga bugtaw. ara na mga masakit. Panakyaw. Ara na mga balita. Ara na mga balita. Ang mga Ara na mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nito na yun. Kubiri! Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Magpaligo ka, Action Boy, ano una mo nga ginabasa?
Ang una kong nabasa, totoo lang, Oo. tiil. Tiil. Di ba may ara tutuligan balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kapatsyagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman Dapat naman, ulo. sinadaya, kaya unahon mong ulo, kasi kung magulpihan ba lang, kung may hit, gulpi lang Nasa naman sa- nato ni balita special. tanaw- Kung anong una Ako nga dapat nabasa bason. ko nga dapat kung unahon i-acclimatize mo yung lawas mo through pagbasa sa imong nga tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko na sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi nga mag-cold basi Amo na. Sige, oo, i-search damo ta na. Ano tayo. Balita special ta na sa Sabado. Ang next action boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba? Balila, hindi mamasa. Oo. Pero may ga-advise kay iban nga Kung ininit. ihulom sa ininit nga Kung tubig. init, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Take bro kay init. Oo. Hinit saya. Oo. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa hindi ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May Ang muna tayo siguro. Kadabo pala ligban ang mo pagida. Ang next action boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako yung usually action boy cold. Cold kaya? Kung sakit akong ulo, Ako bala na kung nung Towel. ara. Ako nung ara da. amo na, Ako nung ara lang very content Mayo to kay with mo. si action boy. May kay inyo kay may hot and cold ka mo. Ya ko nung ara Ay, da. hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang to wala na daogan sa December. Ang next action boy, ang hot water, naga-relieve siya sang nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Hinihingan. Correct. Para oo. ma-clear dira ang mga Oo. nan. So, amo na nahimuon mo. Ang pinot sa ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw ginang ano man di ko kuan ang adlaw dapat hot water water. kuno para ma-open ang pores mo. Para Tapos pagkagabi kung ko gabi? cold naman para mag-close siya kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold kuno ga-close sa mga pores na mo. Ah. Para hindi masudlan sa mga kung ano da kung gagatulog ka kung gabi. Butay check lang kay Ate, hindi ko hindi sigurado. pwede nga close kung aga, kaya di mo yabok. I-check lang da kay Sige, sa i-check, Saturday. i-check lang da kay ako ya basta kung ano lang tubig da hot or cold ya paliguon ko lang na. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home. Alma, no? Siling ni Ma'am Alma Gonzalez posisyon, siling niya tawi, monitor lang ko sa barangay Mansilingan. Para sa fever, dahon sang Jimelina kag labnog, hampol sa ulo, ba? Mayong hapon. Ang Jimelina daw ka-familiar sa akon nga nabatian ko, pero ang labnog, wala pa ko nakakita, no? Kag ang bulak pagidsuno sa iya sang santan. Pwede lagaon, serbi tubig para sa ginahilanat. Thanks for the info, Miss Alma Gonzalez posisyon. Madamo gid nga salamat ba. Ho. Kag diraman kay Miss Jane Hildori Candido sa Sumag, salamat man sa imo, no? Abaw, siling nga kasad ko no nga kasad sa imo, hindi na mga lisod. Ay gali. Okay. Na? Alas 2:08 na Action Radio Philippine Standard Time. Good PM Tita ga monitor kami diri ni SG Kaunga. Security guard Kaonga kag SG Toribio kag si SG Joman Falseso ga monitor samtang ga sideline pamanday sa Takuling. Salamat gid. Amo na iya. 1453. Pangita extra income, padugang-dugang sa kita. Di ba la? Good PM Tita Wilma, please greet sa palangga ko sa Gimaras kay Christine May. Si Junior ini, 3923. Okay. Good PM ta Wilma Tamyaw lang ko, Tuto Migi, Inday Madi, Inday Mia, sang Hacienda Alicia. Okay, from 8615, madamo gid nga salamat. I greet ko gali Tita We, ang Hacienda Baksay, Puro Cruzal, ang gakapyot sang youth organization. Salamat sa pagpa-improve sang aton Purok. Wow. 1651, madamo gid nga salamat. Tita Wilma. Tita Wilma, mangkot lang ko, tuod nga ang tanan nga senior citizen, hindi na pagtagaan sang allowance kay may pensyon nga 1299. Tani iyawat pa na, may bakal sang gamot. Wala pa ko na idea. Usisaon na ito ni na 7255. Well, anyway, salamat gyan. Tawe, nami na ang labnog. Amo na, ginahambol ko sa ulo. Ulo ko, kung hilanaton ko, kagasakit ulo ko, balaan ko na nga subo si Ma'am Hildore. Ay, kabalos ako na kung nagpangsubo si Miss Jane Hildori Candido. Hambal ni 4538. Okay, relax lang dire anay. Ano? Miss M. Zaboso, salamat gid. Attorney Dags, thank you gid ha. Okay, mabasa nanay si Tita Wilma sang aton sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma,
Okay, ang sulat nga pagbasahon netong subong nga hapon. Padala sang isa ka 30 years old, na? 30 years old nga umagad nga nagaproblema sa iya ugangan, sa iya sini mother-in-law, no? Ibaluon na ito ng kaundan sang sulat sang nagapatawag kay Michelle sang Mandalagan, Bacolod City. Dear Tita Wilma, ako gali si Michelle, hindi ko nituod nga ngalan. 30 years old na ako. Diri kami naga-estar sa Mandalagan, Bacolod City. May problema man ako, Tita Wilma. Natungod ini sa mangin, future mother-in-law ko. Nga naga-intraged sa relasyon namon sang boyfriend ko. Abi ko anay balatita sa iban, sa radyo, kag sa TV ko lang mabatian, nga nagaproblema sa ila ugangan. Gali subong, problema ko na ina. Ang akon boyfriend daw galang kay Dax. Ang natabo, Tita Wilma, amo sini. Kung mag-updanay gani kami ni Dax, buot kag plastic ged ang iya nanay. Kung may events o kung gatherings nga nag-updanay kami, abi mo bala, daw siya ang world's #1 best mother-in-law. Pero hindi gali, tungod kabaliskaran siya sina. Natabuin na, Tita Wilma, sang naglakat kami, kag may ginbakal kami ni Dax. May outing, abi kami upod ang ila pamilya. Nangita gidya timing ang iya mama para maistorya ako. Hinhambalan niya ako nga palayuan ko kuno ang iya bata tungod hindi iya ko gusto para kay Dax. Tita, feeling ko guro tungod kundi ako naghalin. May kaya abi sila mo. Kamiya, simple lang ang amon pagpangabuhi. Nakilala ko si Dax, ining boyfriend ko, paagi sa iya pakaisa, nga friend ko. Ako naman isa ka call center agent. Nagaobra ako para panggastos, kay breadwinner ako sang amon pamilya. Si Dax naman, may maayo nga trabaho. May mataas nga posisyon sa iya ginaobrahan, kag ang iya family background tama gid kalayo kung i-compare sa akong sitwasyon. Abi mo, Tita Wilma, madugay ko na nga ginaantos ang treatment sa akon sang mother ni Dax. Labi na gid subong kung nga nagaproblema ko kay naka-propose na siya sa akon. Napensaran ko dayon ang iya mother tungod sa panigurado kun nga akigid siya sa akon. Pero sa tuod lang, Tita Wilma, love kag palangga ko man si Dax, ang tao nga pakaslan ko, kagusto ko nga mangin maayo ang amon relasyon sang iya mama. Kag sa tion nga magpangayo kami sang blessing antes kami nga duha magpakasal. Inasubong ang akon ginaproblemahan. Tita Wilma, tagaiman ko imo advice para sa akon mangin matawhay kag malinong man
upod sa future mother-in-law ko. Hoping and praying gid, Tita Wilma. Maayong hapon. Michelle. Okay, kay Michelle, sa imo salamat gid kag maayong hapon. Magayuhom si Tita Wilma kay ti isang mga nagliligad to may ara man kita nga mga mabasa nga mga problema na hinungod sa mga in-laws, no? Kung imo umagad, imo ugangan, may something nga mo sina. Pero, di ba la, kapila na sulit-sulito ni Tita Wilma, nga ara na siya sa, napagkit na ina sa Bible, nga ang mag-in-law, hindi gin man mag-insaktuhan. Pero ina, tanan magabag-o, kun may ara, may magpaumod, may magpaubos, di ba la? May ara gid dapat isakripisyo sa sina ng mga bagay. Kag ikaw, Inday Michelle, manog pa lang mo, ha? Manog sulod ka pa lang sa ginatawag pagpangabuhi. Kay ka man mismo naghahambal nga, palangga mo kag love mo gid si Dax, di ba la? Kung palangga kag love mo gid si Dax, but silingon, willing man ikaw magsakripisyo kag magantos. Lamang, mangin malipayon ikaw, kag mangin malipayon man si Dax sa inyo pagpangabuhi, right? Yes. Mabudlay ang mag-upod sa isa ka bubong nga may komplikasyon ang relasyon. Una siguro, so as ni Tita Wilma, no? Istoryahon mo kay Dax, hibaluon mo sa iya, kung bala, sarangan mo man kung apinan kay mama mo, mapakigbato mo man ang aton sini relasyon bilang magnubihanay or kung magpangabuhi na kita, kag willing ka man bala nga tindugan ang tanan nga nagakatabo sa aton pagpangabuhi sa ulihi, nga kung sino man ang magtamay o kung sino man magbutang sa aton sa kapahamakan, makigunong ka sa akon. Muparte kasi dito. Hindi ka tituod ginman. Ina, nagkakatabo sa pagpangabuhi. Di ba na? Kapin pa ko na, kamo nag-amat-amat pa lang. Na, kung bago lang kamo nagsugod sa pagpangabuhi. Di, kung mabakod ang iya sinisabat sa imo, kaginapasalig niya ikaw, hindi, Michelle, wala ka dapat kabalakan. Kundi ang magsalig kay Dax. Buksan ninyo ang tanan nga bagay sa inyo nga duha para sa inyo pagpangabuhi. Bisan sa imo mangin future mother-in-law. Dahil wala sang malain, kay nga ako mag-asawahay ka mo ni Dax. Do pareho lang na nga iloy mo na siya, ikaduha mo nga iloy. Kay iloy siya sang lalaki nga imo ginahigog, mailoy siya sang lalaki nga sa diin itugyan mong imo kaugalingon, nga kamo mangin isa. Buot silingon, ang palangga iya, palangga mo man. Kung medyo may problema, mag-adjust, di ba? Mag-adjust, magpaumod, magpaubos, lamang nga makuha mo ang iya sinibalatyagon. Kita bata, kita, ginimpon mo naman ang kaugalingon mo, Tita Wilma. Hindi, kay kung butang tabal ang kaugalingon ta sa imo, Inday Michelle, ari kita sa lugar nga sa diin, anak kita, siya ginikanan. Wala sang malain sa kabataan nga nagapaubos sa ila ginikanan. Bisan masiling pa kita nga, amo ginaya, kinanglan magpaubos kay ti. Kami kabataan, sila mga tigulang, hindi man. Kung sala, depende sa sitwasyon. Kung sala, kalma lang. Respeto ba nga ginatawag sa mga young ones, sa mga olds naton. Kalma lang, kung sala, sila na. Pag nagtahaw na, patag lang, eksplikar ang inyo panindugan kag ang inyo balatyagon, kay basi pa man lang ila maintindihan kag magsiling, ay insakto gali ang ginhambal sang umagad ko. Ay may punto gali ang opinyon sang umagad ko. Right? Pero subong sa sitwasyon, since nga mangin future in-law kamo nga duha, makigbagay kagid ya girl, paamo ka na bala. Kay tituod na mo, makigbagay kagid na iya. Makigbagay kagid. Uy nauna, paano man ang makuha? Masiling siya nga hindi ka bagay sa iya bata tungod sa inyo, let's say, inyo tindog
sa sosyudad. Paham mo ka na? Kaya ti simple lang kabuhi mo, sila may kaya. Hindi na talaksan sa matutuon nga paghigugma. Hindi na talaksan sa madinalagon nga pagpangabuhi sang magapasad nga mag-asawa sang ila sini pamilya. Ang importante is nagahigugma. Anay ka mo nga duha ni Dax, nagaintindihanay ka mo, isa ang inyo vision para sa inyo pagpangabuhi, kag isa lang ang plano ninyo para sa palaabuton. Wala ka dapat kabalagaan. Si mama ni Dax, amiga ha, paamo ka na bala. Ano gina nga kung magwa ka sa imo iya nga panindugan, kag sa imo iya nga ginapatihan sa kaugalingon mo? Amo na siling bala nga, himuon mo ang tanan lamang nga makuha mo ang iya nga balatyagon para sa imo. Amo man lang ng gamay nga liyabe, para maging maayo ang relasyon sang mag-inlaw. Gamay nga concern, labi na kung may edad-edad na, pabatsyag mo nga may care ka sa iya, palangga mo, pabatsyag mo nga may pagpalangga ikaw, may kabala ka ikaw, na happy na ay mga tigulang niya. Ay, tigulang, sorry. Kasi hindi pa man sila nga may edad na gid ang imo si ni mother-in-law to be, na. Sa mga gagmay, pangitaa, Michelle, ang weakness ng mama ni Dax. Kay sigurado, amat-amat lang. Kung anong intereses niya, o kung mahilig siya magluto, ikaw mahilig man magluto, akon gani isang una, amo man kay mahilig magluto akong mother-in-law, ako man mahilig magluto, hindi mag-insaktuhanay ang amon pamaagi sa pagluto, bisan sa laswan na lang na. Inabala, di para nga hindi ka mo magsumpakilay, ngita ka paagi, para nga nami lang bala. Sa ulihan, ano ginihimo ko, nay? Kung ako gani, di sa kusina, ako lang ako lang maluto. Kung ikaw man mga una magsiling ka, ikaw maluto, ikaw man luto. Na, kaya para matilawan ko man, ang imo linutuan sa lain nga pamaagi, kaya matilawan mo man, ang akong linutuan sa lain man nga pamaagi. Diba? Kag dira nakita, nga lain gin man ko magluto laswa kumpara sa iya na. Teko siling sa ugaran ko nga lalag, inya ay sa Domingo malaswat. Ito ba lang ginuto mo nga green. Gito ba lang nga madanlog ba lang nga utan. Nan. Doon mo sina. Ay sa tutuod, kinahanglan mo ya magpaayon. Kinahanglan mo gid magpaayon. Para mawin mo ang heart nila. Kag mangin maayo ang inyo pagsinalayo sa pagpangabuhi. Pero hindi buot silingon nga sa tanan nga bagay magpaulipon ikaw. Ari lang ho. Bulos-bulos lang, give and take lang, para magnami balang dalaga nami ang flow sa inyo pag sinalayo sa sulod sang balay. Subo nga wala pa, na total ano pa engage na kamo, di ba? Plano na ninyo nga magpakasal, kay nagpropose na si Dax sa imo. Amat-amat mo nga tunan ang tanan na ano ang likes kag anong dislikes sang imo sini mangin ugangan to be na. Kay manamian sa bala, kung makita, nga, duka na kami, mangganyan sala, man ko sa akon impresyon ni sang nobya sang akon bata man. Abi ko, na mo na bala. Kag ipakita mo nga ikaw, laking pigado, kabalo maghimakas, kag kabalo magantos, kag magsakripisyo para sa ginatawag nga pagpangabuhi. Di ba na? Pero kung may chance man lang abi sa ulihi, kung may utod man si Dax, mas nami, subong palang paayon ka na, mas nami nga kung magpangabuhi ka mo, separar gid ka mo. Na? Kung pwede pa lang, kung may utod si Dax, siyempre, ngita, kamuyas ang inyo iyang ilistaran nga duhan ni Dax. Kay kabudlay maglumunay, muna pisa pa na. Pabudlay kung maglumunay pagkatapos may gamay nga diferensya, hindi mag-intindihanay, adi gadako problema na, di ba la? Amo lang na siya ngita paagi kung anong pinakamaayo. Kag kung matudtuod gin man kamo nga nagapalanggaanay ni Dax kung ano bisan ano nga pagtilaw, di ba la? Ano nga pagtilaw, ano nga unos, ano nga problema, ano nga paghangkat sa kabuhi sa mag-asawa, masarangan ninyo ina. Kinahanglan lang be very supportive with each other. No? Kinahanglan man mangin supportive ka sa imo bana, siya mo man sa imo,
kag wala kasing dapat i-prove sa iban nga tao kung bala nagakadapat ka para sa iya o kung hindi. Magluwas lagi lang sa imo in-laws. Kinanglan himuan na day. Tandaan mo lang wala sang malain sa nagapaubos, di bala? Pangamuyo, bala si mother dear niya. Hindi tuod ginman, i-include mo siya permi sa prayers mo. Kay for sure, magahumok ang ibalatsagon para sa imo. Ipakita mo kung mag-ara ka mo sa ila, gaserbi ka sa imo sini boyfriend, gaserbi ka man sa iya. Pinsaron mo kung paano kamo mangin malipayon kung ara siya. Kag kung kamo lang nga duha, kag iya pabatsyag mo man sa imo sini nga ugangan nga nagsala siya sa iya pagkilala sa imo. Inatanan mapamatud-an bala naton pagi man sa aton mga ginapanghimo. Kay bisan wala na sila nagahambal, nagapanilag lang na sila. Kag sa ila makita, may mga pagbago sa ila balatyagon para sa imo. Nga ay nagsala gali ako sa pagtanaw sa iya. Right? Na mo na kinahanglan. Kag prayer, kid, para sa maayo nga pala abuton. Inday Michelle, so salamat gid sa iba naton dira nga mga kauturan kamuman. Kung may mga istorya dira sa inyo kabuhi, hindi ninyo malipatan nakahatag sa inyo leksyon, o kung nakahangkat man sang inyo ikasarang, mga istorya nga nakahatag man inspirasyon, kag posible makahatag man inspirasyon kag leksyon sa iba naton nga mga palangga nga mga tagpalamati. Pwede gid ninyo ina mapadala diri sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Willrose Building, Burgos, Lukson Streets, Bacolod City. Pwede man, ma-drop by ninyo diri sa station. If not, kung may FB account ka mo, pwede man ninyo dira ma-send lang gid sa personal nga FB account ni Tita Wilma. Wilma Antupinas Sugaton. Or hindi man, dara man sa ito nga Facebook page, Action Wilma Sugaton. Okay? Yes, salamat gid. Alas 2:28 na Action Radio Philippine Standard Time. Ma'am Virgil Pinda, hi Tawe, good afternoon. Present kami diri gihapon sa Maysalin Homes. Ari diri si Day Thelma Iguico, na kaya si Lydia, si Bibing, si Jennifer, si Chinida or Hinida. Kag Mercedes Lombard sa May Buena Park. Stay healthy always and God bless you and your family Tawe. Yes, sa inyo man, Ma'am Virgie. Salamat gid sa inyo padayon man nga suporta sa Action Radio Bacolod, especially diri sa This Is My Life. Thanks for the love and thanks for the prayer. Ricky Soriano, Tita We, monitor lang ko di sa May Georgina Subdivision sa Barangay Mandalagan. Salamat. Ay, Inday Wilma Inocencio Cabarles, kamusta ikaw dira sa sulod? Kay pagkabalo ko, na-admit siya sa hospital. Get well soon, prayers, sending prayers for you, para sa fast recovery mo. Salamat gid sa imo. Kag kay Ma'am Julie Militado Patrimonio, good afternoon, Tita We. Watching you from Singkang. Yes, Ma'am Julie. Thank you, gid. Kay Tarik, dira sa Purok Rosal, sa Barangay Takuling, sa inyo ni Aisa, salamat gid. Dira sa Mongketar family, good afternoon lang. Okay. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet Attorney Leopoldo Shoko Jr. on his birthday today. Greetings from MTCC Branch 3 staff. Thank you, kid. May God bless you and your family circle. More power to ARB. Ma'am Elizabeth Gamala, thank you, kid. Thanks for the prayer, the love, the flowers, and the kisses you sent. Kabatchmate ko da Antonio Beronio sa San Gabriel, Makabebe, Pampanga. Good afternoon, Tony. Kamusta lang sa bugos nga pamilya? Okay? Balikan ko lang na karon ang iban pagid ninyo nga mga greetings. Kag balik man si Tita Wilma sa This Is My Life para sa itong horoscope pagkatapusang mga ini. Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Una ang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man?
Gaman sila gura. Cold water ka prevent Mga sa cold? trangkaso. Trangkaso. Kaya Okay. syempre, init sang lawas ko action boy, mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo, pag action boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya gapa-tighten, inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin action boy, kaya nagapa-extra puti na siya kuno. Ay Kaya na, bisag- extra nga puti. Oo, Do albino ka? kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit niya maligo ko. Ano kayo mo Ay, yan? maguro. Pula tabla sugpon. Tiko na mo naging mo yung ininit, naligo mo na mo na yung Bo, mukha ito. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man yung araw-araw, mado iliteral, yung ipabugbo mo ka puti ka din duban paper. Hindi man na. Galight. Galite. Galite. Galighten sa skin. Yes. Ang next action boy, Skin lightening sa galit. halakalain. Tingnan may mga lotion pa na kag mga iban mga produkto. Arab Tubig lang yung yung cold gali. na tubig. No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water action boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya, Relaxing siya. Ang next action boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga Pukaw trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara na mga bugtaw. ara na mga masakit, Panakyaw. ara na mga balita, ara na mga balita, Ang mga ara na mga balatian. Ginano yung mga cells lagi na papukay. Uy, kubiri nga ito na kubiri. Ang next action boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Pagpaligo ka action boy, ano una mga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Tiil. Di ba may ara tutiligan balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang gakapatsyagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman Dapat naman ulo. sinadaya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan wala na kundi may hit. Gulpi lang Nasa naman makapon nato ni balita special. tanaw- Kung anong una Ako nga dapat nabasa bason. ko binga dapat kung unahon na i-acclimatize mo ana yung lawas mo through pagbasa sa imong nga tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko na sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi nga mag-cold basi Mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo. Balita special ta na sa Sabado. Ah. Ang next action boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits si Nation Boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba? Balila, hindi mamasa. Pero may ga-advise kay iban nga Kung ininit. ihulom sa ininit nga Kung tubig. init okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Take bro kay init. Oo. Init saya. Oo. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa hindi ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May Komplikado. muna din siguro. Kadabo pala liban mo pagida. Ang next action boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually action boy cold. Cold kaya? Kung sakit akong ulo, Ako bala na kung nanong Towel. ara. Ako nung ara da. amo na, Ako nung ara lang very content Mayo ko kay with mo. si action boy. Mayo kay inyo kay may hot and cold kamuya. Ako nanong lang ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang to wala na daog galing sa December. Ang next action boy, ang hot water, naga-relieve siya sang nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedies sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Hindi Correct. na. Para oo. ma-clear dira ang mga ano. Nan. So, amo na nahimuon mo. Pinot sang ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw kinang ano man di ko kuan ang adlaw dapat hot water water. kuno para ma-open ang pores mo. Para Tapos pagkagabi kung ko gabi? no cold naman para mag-close siya kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold kuno ga-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog akong gabi. Batay check lang kay Ate, hindi ko hindi sigurado. pwede nga close kung aga, kaya hindi mo yabo. I-check lang da kay Sige, sa i-check- Saturday. i-check lang da kay ako ya basta kung ano lang tubig da hot or cold ya paliguon ko lang na. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa Yes, padayon man si Tita Wilma. Mayong hapon, Action Wilma, ari lang kami diri sa Dalom Kahoy, diri sa may Binalbagan. Tamyaw lang ko kay Orig kag kay Rose nga nagapamati. Wow, Marilo Varon, mayong hapon. Why di gaulan sa inyo, mayong panahon? Anyway, dira sa Binalbagan sa iton mga suki, dira mayong hapon kang madamogin nga salamat. Na? Manang Betty Lau sa Triple J, madamogin nga salamat. Kamusta lang manang? Pamugin palaw, na? Antes man ang dugang naton nga mga greetings. Ari anay, nakabaton kita diri sang isa man kapahibalo, no? Halin sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital, ari lang sa ay tubangan sa Action Radio Bacolod. Kami ara dira pasyente, no? Mr. X ni si Dexter Peña Floreda ang ngalan sang pasyente. Dexter Peña Floreda, 50 anyos ang iya edad, lalaki ni siya. So ginapa-aksyonan ang himata o kon sa nakakilala kay Dexter Peña Florida, palihog magpakig-angot kamo sa Malasakit Center, no? Makig-angot kamo sa Malasakit Center sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Kinahanglanon gid kamo. So sino man ang nakakilala dira, palabot lang kay base kun nakakilala kamo sang paryente ni balasang pasyente nga si Dexter Peña Florida. Alas 2:39 Action Radio Philippine Standard Time. Monitoring from Talisay, Bobby Monyo, salamat gid. Happy birthday sa apo ko sa Hinablo Subong adlaw. Mac, happy birthday halinin kay Ma'am Ana Sinoro. Ang iyato ko nga mga neighbor sila Carlota, gaugtas gid. Dira sa may DSB. Kay wala gid kuno internet ba ga problema gid na. Good PM Tita Wilma, monitor lang kami sa Purok Gaisano Alihes. Tamyaw ko lang magulang ko sa Barangay Felisa, Francisco Sinaon Kaglin. Kag Celine Galve Sinaon. God bless. Okay, salamat gid na. Kadtuan na iton pila ka mga reaction, opinion sa atong sini mga palangga nga mga tagpalamati sa aton sulat nga ginbasa nga ginpadala sa nagapatawag Inday Michelle na kay Inday Michelle. Okay, ay di naman nakita ko di halin kay Ma'am Ana, siling ni Ma'am Ana sa sender, wala mo pa wala mo pa napamana, nagproblema ka na. Magpangamuyo kagid kag ipamangamuyo gid kay I know nga malumon gid sa ugangan mo. Hambalon gid kag istoryahon mo ang husband to be mo. Kag magrespeto gid as a mother to be mo. Ipangamuyo lang si mother to be mo nga magbag-o ang iya batasan. May punto man. Okay man, di ba? Kag agree man ko titawi sa imo sa ni advice. God bless you and your family. Salamat. Siling man ni Serafino Aragabino, the 10 Commandments
Love your enemy, be humble, and keep on praying. God will guide you always. Okay. Okay na siya, Tita We, di ba la? Katuan, din iban nga mga mensahe. Siling man ni Ma'am Virgie. Yes, sakto ka gito we. Pamangkuton niya gid iya palamanhon. Kung baton man siya sa mga ginikanan sang nobyo niya, kag papilion niya gid kung desidido si Dax sa iya. Kung sa bagay, bisan ano ka pa, sender. Kung kamo, sakto na, kung kamo na gid ang para sa isa, kag isa nga ginpili ni God, go lang. Importante ikaw ginpili sang nobyo mo, kag pray mo lang ang ugangan mo. Trust God. May point man si Ma'am Virgie, di ba? Good PM, tita. Basta sobra, isa ka pamilya nagalumon sa isa ka bubong, hindi maayo kalabanan. Kung may isa nga dalok ugali magsimpon, mabutang adlaw nga pati mga kabataan nagadinalok. Samtang plano magpamilya, ilakip sa plano ang kaugalingon nga balay. Gapamati kami diri sa sur sang Iloilo. God bless. 0152 o sa sur nga bahin sang Iloilo, dira mayong hapon kag salamat gid na. Dira sa may great ko da si Mar nga love ko, Tagala Carlota, nagapamati subong sa imo Tita We. I love you Mar, si Jennifer gali niya Tita We, taga Binalbagan. Salamat gid. Okay, karon na lang ng iba naton nga greetings. Kay si Tita Wilma, naga-horoscope na karon iya nga adlaw. Happy birthday anay sa iton sa ni mga celebrator. Happy birthday sa inablus man ni Ma'am Ana, na? Kay Macmac, happy birthday. Halin kay Ma'am Ana Sinoro. And of course, atong ginpatamyaw man ni Ma'am Elizabeth Gamala, di ba? Titewe, happy birthday. Makita ko lang na siya karon, Ma'am, don't worry. Kay happy birthday man kay Enrique King Esposado. Kay Enrique King Esposado, happy birthday. Kay Editha, kay Nining Esposado Aresco. Happy birthday ba? Double celebration. So, enjoy lang inyong birthday wish ng gini Tita Wilma. Padayon lang, kag maayo nga lawas para sa tanan. Sa aton man, mga celebrators. Okay, kag kay Attorney Leopoldo Shoco Jr. Happy birthday sa imo from Ma'am Elizabeth Gamala. Greetings halin kay Ma'am Elizabeth, kag sa MTCC Branch 3 staff. Horoscope na, Tito We. Okay? Ma-horoscope na kita para iya karon nga adlaw. Biyernes, Hulyo 15. Bao tingala ko man kay. Hulyo 15, it's payday para sa may mga ginapaabot. Pero pamatian na ito na nga itong tag sa zodiac sign para man karon nga adlaw na hunaton. Ang zodiac sign nga Cancer. Ang mga Cancer, ang mga nataw, Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Cancer? Cancer, masakit man sa balatyagon ang resulta sa imo desisyon. Kinanglan pakigbatuan mo gid ang balatyagon mo kay nga dira matakos ang panindugan sang imo pagkatawo. Inang atras abanti mo nga estado, inang atras abanti nga nabatsyagan mo, wala ina sang kinatuhay or kinalain sa tao nga ginahambal bala nila nga double blade or shall we say balimbing nan. Wala siya sang kinalain sina. Gani kinalan ipakita mo gid sa ilang nga ikaw may panindugan nga klase sang tao. Mas swerte nga mga numero 3 sa 17, 36 kag 41. Fuchsia is your lucky color. Leo, ang mga Leo naman Hulyo 23 tubtub Agosto 22. Leo, kung may tawo nga nagapakita sang iya kaayo sa imo, hindi mo pagdudahan ang iya intensyon, ha? Tungod, amo ginaiya. Basta may hinimuan ka nga maayo, balikan ikaw sang mga maayo man. Gets mo, Leo? 12, 21, 25, kag 39, Royal Blue is your lucky color. Kadtuay naman natin ang mga Virgo. Ang mga Virgo nitaw, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Virgo, abi mo, Virgo,
subong nga adlaw, mabinag-binag mo to or die, na? Mabinag-binag mo nga sala gali ang nahimo mo. Maghinulsol ka man, hindi mo na mapabalik pa ang natabo. Ganing himuon mo na lang, Virgo, move on, ha? Move on. Kag bag-uha ang dapat mo bag-uhon. 6, 14, 15, kag 42 ang mga maswerte mo nga mga numero, emerald green is your lucky color. Ito ay naman natin ang mga Libra. Yes, Libra, Setyembre 24, tubtob Nobyembre, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Mga Libranian, no? Mga Libranian, may posibilidad nga hindi mo makuha ang imo tinutuyo, na? Pero kung hindi kin man nimo inamangkon kag hindi madayon, may panibag-o kapag nga transaksyon. Nga ina nga transaksyon among makahatag sa imo sang dako nga paglaom. Hindi ka magdula paglaom. Kung mapaslawan ka man sa una, may masunod pa, right? Maswerte nga mga numero 15, 17, 25 kag 38. Brown is your lucky color. Scorpio. Ang mga Scorpio naman, amo ining mga nitawo, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Mga Scorpion. Tandaan lang di ba? May katapat gina ang solusyon ang tag sa problema nga nagaabot sa kabuhi isang tao. Ina matabo kung hindi ka man magpadala-dala sa silabo sang imo nga balatyagon, kinahanglan lang gid Scorpio mangin positive thinker ikaw. Nan. Maswerte mo nga mga numero 13, 22, 26, kag 39. White is your lucky color. Kadtuan naman natin ang mga Sagittarius. Ang mga Sagittarius ang mga nataw Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Yes, kung may kinahanglan ka gidman Sagittarian, kung may katuyuan ikaw or kinahanglan, or let's say, ginset ninyo nga magakitaay ka mo, kinahanglan mauna ka sang sa natala na nga oras ng imo masugilanon. Sang sa ikaw ang hulaton. Tandaan mo, ikaw may kinahanglan mo. Nag-set ka mo time nga magkitaay ka mo. So, since ikaw may kinahanglan, unahan mo na to. Kaya basi matakaan balahulat. Maswerte nga mga numero sa mga Sagittarius, 9, 12, 24, kag 44. Jade green is your lucky color. Una pa lang nangabahin na sa mga zodiac sign para sa Saturn horoscope karon nga adlaw. Action Radio Philippine Standard Time alas 2:49 na. Siyempre, Joe Bird. Mayong hapon, Joe Bird. Shout out Miss Wilma watching from Purocori, Barang. Thank you, Purocori man. Purocori, barangay ano na Joe Bird. Well, anyway, thank you so much, Joe Bird. Kay Emilia Hipunia, thank you, Ged. Araman, si Tuto Eddie Laos, dito ari lang kami gyapon ni Nana Isabel sa My Victorious City. Miss Wilmila, good afternoon. Thank you so much. Miss Wilmila Tubina, thank you, kid. Stay safe always. Love you. Balik pa si Tita Wilma sa second parts ng Eton Horoscope pagkatapos ng mga ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang Yes, kamusta lang da sa central nga bahin sa Negros, especially dira sa may Canlons dati sa barangay Masulog. Nini kabatas, bonano ni. Kamusta na kamo dira? Salamat gid sa pag-upod subong iya nga hapon. Ha? Tita Wilma, mag-greet lang ko kay Tay na po Espinosa sang Antipulo Pontevedra kag si Tuto Manot Patubos ang
Dini Bahi, Purok Mulabi, Barangay Tabugon. Si Nining Vasquez ang nagatamyaw 5413. Madamo gid nga salamat. Aba naghingabot pa si 3617. Sila nga relate gid ko da sa letter sender tawe. Importante sila nga duwa ipakita lang nga nagsala sila sa pagkilala nila sa imo. Okay gid 3617. May ara pagit kita gani nga gaupod man na sa aton every afternoon ka-relate man siya sa sitwasyon, ha? Okay, amo na basta gugma. Gini, love can move mountains, kuno mo. Okay, monitor lang kami di sa Purok Silverio Hinigaran from Mila Monte Alegre. Misias ni. Mila Monte Alegre Misias. Thank you, Tawa. Yes, 6215. Salamat, Gid. Enough na na kita puso nanay ni Tita Wilma. Mga nabili na ito ng zodiac sign para sa ating horoscope. Ari na kita sa Capricornan. Ay mga Capricorn na muining mga nataw Disyembre 22 tubtub Enero 19. Capricorn, kung mahimo palang hindi ka magpasugot nga magligad lang ang adlaw. Matapos lang ang adlaw nga hindi mo mapabatsyag ang imo pagpalangga sa imo bana or asawa or sa imo nobya o kunobya. Kay amo lagi din na sa imo horoscope ang makapadulas ng kakapoy nga mabatsyagan mo abaw mas wati nga mga numero 3, 27, 32 kag 37 indigo is your lucky color. Kadtuan na ito ng zodiac sign nga Aquarius. Ang mga Aquarius naman Enero 20 tubtob Pebrero 18. Aquarius suno sa imo zodiac sign ang mga pagtilaw sa kabuhi normal lang ina. Kag amo inang makapabakod sa imo. Gani, batuna ang challenge nga mag-aabot. 15, 18, 25 kag 41 ang mga maswerte mga numero. Your lucky color is dollar green. Pisces, ang mga Pisces naman, Pebrero 19 tubtob Marso 20. Mga Piscian, ha? Isa sa duha ka bagay ang imo mabatsyagan sa sorpresa nga mag-aabot karon nga adlaw. Duha man gid kalipay o kung kasubo kun diin lang da. Ha? Preparar ka lang. Maswerte nga numero Pisces 2, 7, 9 kag 34. Brown is your lucky color. Kadtuan na ito ng Aries. Ang Aries naman Marso 21 tubtob Abril 19. Aries, inang maayo mo nga batasan, dugangi pagid, na? Dugangi pagid, dugangan mo sang pagpakigbagay sa imo isig kapareho para nga mangin malapit kapagid sa ila. Kag, dugang pagid nga maga-upod kag magasunod sa imo ang swerte sa kabuhi. Mga maswerte nga numero sa mga Aries, 8, 11, 29 kag 38. Green is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus naman Abril 20 tubto Mayo 20. Yes, mga Taurian. Ang inyong horoscope nagasiling, may maghatag sa imo sang koneksyon para nga matuman ang imo sinihandom sa kabuhi. Pero, hindi ka magkalipat sa pagpasalamat. 9-14, 17-41 ang mga maswerte nga numero. Light green is your lucky color. Damo gid green subong ba? Okay, kag katapusan natin nga zodiac sign Gemini. Ang mga Gemini Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Gemini, paminsara nga mas paminsara nga mas madamo pagid nga mga matahom nga mga bagay ang nahanda para sa imo. Pero magpalayo ka lang sa mga manugpang garit-garit kag manughalit sa imo. Then malang na. Mas swerte nga mga numero Gemini 4, 13, 14 kag 41. Red is your lucky color. Nabatian nato natong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon nga adlaw Biyernes, Hulyo 15 tuig 2022. Impuntuales 3, Action Radio Philippine Standard Time. Ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus,
but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat gid sa pag-upod sa itong 3 o'clock prayer. Sa siningabahin, si Tita Wilma magapaalam na sa itong pagpangalagad. Salamat gid sa liwat sa wala na itong malabutan. Pasensya na. Ang ito na Bible verse of the day nga mabilin halin sa Psalm chapter 33 verse 4. For the word of the Lord is right and true. He is faithful in all He does. I can't say Was na naman, standby sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. I would die.